Mga kapuso suspect sa kamatayon sa 18 anyos nga babae sa Tubungan, Iloilo nagpositibo sa drug test. Utod sa biktima nagpahayag sa affidavit nga masami ini makita ang suspect sa gwasang ilang nga balay. Si John Sala nakatuto. Nagpositibo sa drug test si Aljon Halbuna, ang sospek sa pagpatay kay Candy Tabanda, ang 18 anyos nga babae nga nasapwan ng bangkay sa sulod sang iya kwarto sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo sa tong Hunyo 17. Sa iya affidavit antes ginhimo ang krimen, ginpahayag sini nga nag-inom-inom ini kaupod ang iya mga abyan kag naggamit man sila sang ilegal nga droga. Una ginpanginwala sini ang paggamit sang ilegal nga droga sa makatapos ang media sang ginpasakani ni sang kaso. Wala naman sini ginaako ang paghimulo sa biktima sa iya affidavit. Nagapati naman ang Tubungan PNP nga nagaisahanon lang ang sospek si Halbuna. Kaya mo naman gid matunakwa sa tanod, kasi ang admission niya nga siya man lang gid. Sir, siya lang gid gihapon, sir, no? Ang suspekta diri wala na sang iban. Wala na sir. Sa judicial affidavit naman sa utod sang biktima masami suno sa iya nga nagatambay si Halbuna sa gwa sa Ilabalay kag nagaagi man sa alagyan pakanto sa likod sang Ilabalay. Apang sang una, wala siya nagduda bangod may alagyan gid man kag kilala man niya si Halbuna bilang residente sang Ilabarangay. Sa comprehensive autopsy report naman sa bangkay ni Candy, nagagawa nga multiple traumatic injury sa ulo ang gitunaan sang iya kamatayon. Lakip sa mga nakitaan man sang lagob kag bagras amo ang tuo nga kilay, bibig, ilong. Wala nga sagang, ulo, agtang, kinatawo kag alatrasan. Ginahulat pa ang tikang sang piskalya sa mangindalagan sang kaso nga rape with homicide nga ginpasaka batok sa sospek. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.